Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Dugang show cause order ang ginserbe sang COMELEC ini naman kontra sa isa ka kandidato sa siyudad sang Sipalay nga ginareklamo may angot sa premature campaigning kag kontra bigay. Suno kay Attorney Ian Lee Analoria, ang Provincial Election Supervisor sa Negros Occidental, ang reklamo ang nagikan sa ila talatapan sa Manila kag silang nagserbe lamang. Sa nagligan nga semana, nagserbe man ang COMELEC Bacolod sang show cause order sa isa ka kandidato angot sa pagsupak sang premature campaigning. Magluwas sini nakabaton man sa reklamong COMELEC angot sa paglapas sa kontrabigay batok sa duwa pa ka mga kandidato sa siyudad sang Cadiz. Magluwas sa mga hotline suno kay Ananoria. Sarang man makabaton mismo ang talatapan sang COMELEC sa mga banwa kag siyudad sang reklamo may kang tanan sini nga eleksyon. Suno pa kay Ananoria, seryoso ang pamunuan sang COMELEC sa kampanya sini. Manila, kinahalin ang process na once may masaka, ato kay bala mo may anak kami sa mga Facebook lang, mga emails. So, for validation, alin sa babaw, pakat sa daluma siya. That's for the show cause. Ang complaint niya, sir, lodged before the local election offices. Pwede na siya. So, amo na nabaton mo di, sir, local officials na yan? Ang halin sa babaw. Ang complaints? In fact, may mga 888 pa ganun. So wala diya nga personal nga diri. Wala. Puro tanihan sa Manila.